Maayong hapon, Western Visayas kag Negros Occidental. Pagbaha na eksperyensya sa Iloilo kag Bacolod City kagabi bangod sang localized thunderstorms. Delivery rider nasamaran sa narusdak ang Kisame sang lobby entrance sa isa ka hotel sa Iloilo City. Si Kim Salinas nakatuto. Madamol nga ulan na nagtupa sa syudad sang Iloilo kagabi. Sa sininga video sang isa ka rider, makitaan ang pagbaha sa pila ka dalanon sa syudad. Suno sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, pulo ka barangay ang ginbaha bangod sa ulan. Kagab-i lang yun ang nagtupa, which is the highest nga recorded naton is 147 mm sa diri sa may diversion nga area. Ang total nga amount sa rainfall in just the span of a few hours. Narumpag naman ang Kisame sa lobby entrance ng isa ka hotel sa Mandurriao sa diin. Isa ka delivery rider ang nasamaran kag 3 ka salakyan ang na-damage. Sa official statements ang hotel, buhawi ang ginatudo rason sa insidente. Sa piyak sini, nagpasalig ang tagdumalahan nga nagapabilin nga maayo ang structural integrity sang building. Wala na naghatag sang pahayag ang hotel sang ginpadulungan sang news team. Apang sunod sa pag-asa, wala sila sang na-monitor nga buhawi. Ang natabo sa hotel, ang posible bangod sa kamadlo sang hangin. Dugang sang pag-asa, localized thunderstorms ang nagluntad kagabi. Hindi iniepekto sang low pressure area o kon patimaan sang pagsugod sang tig-ululan. Kung kainit siyang sa aton nga surface ang aton nga duta, so ga-build up pa na ang moisture sa babaw sang langit. Kaga actually ang May abi is amugin naman na siya kun diri sa aton sa climatology sa Iloilo, amo ni siya ang bulan kung sa diin gamat-amat damo ang mga thunderstorm. Makitaan man ang pagtaas ng tubig sa bahin sang Breadco Port sa Bacolod City. Pilaman ka porson sa barangay Banago ang ginbahaan. Ang tubig nagtupong sa gutter sa dalan. Provisyo gid eh. Kada ulan provisyo gid. Lawig na mga pila na katuig. Ibuhion na nilang outlet i-clearon na nila, balansyon nila muna nga ang tubig marikta to. Barado nga ba kanala ginatulo nagtugas ang pagbaha. Tudamo gid siya basura. Engineering works gid siya ang kinahanglan naton kay maski ano na mo kalimpyo, it's because nga wala gani outlet. Mas supon man siya po ng basura. Liwat nga i-assess ang City Engineer's Office ang lugar, agon mapangitaan sang permanente nga lagyan ng tubig sa tion nga magbaha. Upod Germel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.